Welcome na naman sa isa ka vlog mga day. Sa mga maanyag ko da nga tagalantaw sa may Vietnam. Maayong aga sa inyo nga tanan. Kagtani, kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan. Subo nga video mga day, tribute ini sa aton nga mga nanay. Nanay ang aton tawag kung medyo pigado lang, pero amo siya pinaka-sweet nga pagtawag. Mama, kung medyo may ikasarang ka. Mami, kung medyo manggaranon ka, kag syempre ang pinakabongga. Mama. Amo na gani kalibog nga akong urusin akon. Baw diri sa Thailand, dyan ka puro gidya manggaranon sa mga tahon. Kaya nga tanan nga mga hindi kaniya kabati isang tawag nga nanay o kung tatay. Gani sila naggidyang mga manggaranon. Pero wala kita dasang labot, pabay dira sila. Sana siling ko na ang aton nga video tribute sa aton nga mga Iloy. Ini siya ang mga famous lines sang aton nga mga nanay. Umpisahan ta na dayon sa una nga famous line. Ini siya nga balon ka. Nugay ako, Jay. Kay pakadto ka pa lang, papuli na kuya. Sa eksperyensya pa lang, pero di natada. Ikaduha, kung mangayo ka sang kwarta, kag mabalaan niya, nga malagaw ka lang. Pagkabati ang mangayo ka sang kwarta. Ano matyaga mo sakon? Nagapamuson sang kwarta? O di bala? Dumahuya ka mangayo sang kwarta. Ikatatlo, may nadula ikaw nga butang. For example, mahambal ka, ma, buli ko na ipangit sa akong ballpen, kinadula. Baw, pagkabati ya, rimpugal naman longgan niya. Makita ko na gani ko ng ballpen mo, ipadoom ko na sa imo. Sukulubaan, dahil ballpen doomon mo. Nakasala ka? Nung ka kagin magrason-rason, hindi kagin magsabat-sabat. Kay gamay mo lang nga sabat. Baw, kabalo ka na magsabat-sabat, subong? Isa pa kasabat. Busda ko ng baba mo karon. Ang mga famous lines day. Kagang hindi ugid ma-take sa tanan ang amo ni day. Kung nadulaan ka, mapabuli ka pangita. For example, nadulang imo nga wallet. Ma, nadula na naman akong wallet. Diyos, kung amo gini hindi ko gusto mabatian. Kay gulpi ka hambalon. Kung ang munay mo na, wala nagatapik. Dugay na nagkarawigit. Oh, Diyos ko, kululbaan. Dahil ko na munang matabo. Kaya nga kung may bisita nga magkanto sa inyo, nagpongko sa sofa. Diyos ko, maghambas. Ay, Diyos ko, sino ni munay dire? Wala, kululbaan. O, kung naglakad siya sa ref, nagbukas ang ref. Pagbukas ang ref, ay, Diyos ko, sino pito, hindi ka kabit-kabit. Amon agani, ngang inyo nga mga personal belongings. Wow! Ang dami nyo, gid. Kaya ang kululbaan, ginapiti-piti ng imo muna isang inyo tupad balay kay ininawigit. Nung isilang ka sa mundong ito. Hello mga day kag welcome sa isa na naman ka vlog. Sa mga nagalantaw dira sa akon sa may sultan ko darat. Tani ka mo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag sa inyo nga suporta. Sa subo nga vlog mga day, continuation ini sa sang nauna naton nga vlog, linyada sang aton nga mga Iloy. Bali dugangan ko na naman, sugpunan ko na naman kay damo gid sa inyo sang mga nakarelate. Ang una nga sitwasyon mga day, sigurado ko damo naman ini sa makarelate. Kay nagakatabo ini siya kada Sabado. Ina ba lang feeling nimo wala klase, wala ka sang obra. Siyempre ba, paurok-urok tulog. Pero no. Kaya mo gid na ang nanamian. Nay, ambaw ka panamit namin kagit sang tulog. Umandam ka na day. Kay maumpisain na, makuha siya sang silhig, manilhig sa inyo nga ugsaran. Samtang siya nagapanilhig, wala pa na sa may nagakalatabo. Pero kung nagapalapit sa bintana sang imong kwarto, dra na siya magbaka-baka sang wall dati, day. Maumpisain na sa hambal. Jay, bugtaw na da. Ano na oras ho? Sige ka man gyapon ligid sa banig nga daw lulid. Pagkabati ni mo day, considered as alarm clock, bugtaw dayon. Nugay na pa, tamad-tamad. Kay basi masundan pa inasang linyada nga. Wala ka kabati? Basyahan ta ka karon tubig.
Kulbaan ka na yun, day. Bangon tayo, alert. Pagkatapos, syempre, manghimos ka na kang magwa ka kang mamahaw. Isa sa mga hindi mo gid pagmit lang, isa sa mga hindi mo gid pagpamangkoton, amo ni day. Amo rin ng sodan. Patay ka gid day. Kay nga dalon niya ikaw in asa tuig 1950, 1950 day. Pungkuan niya ka sa tubangan, kag hambalon. Jay kabalo kasang chimpo namon. Asin lang nalipay na kami. May sardinas, piyesta na sa amon. Nagabalon kami nga ang suludlan putos sang saging. Day, mamangkot ka pa ko na nung sudan. Nugay na, baka kaon, bis ka ng sudan itlog. Ika-tatlo, day, kung may kalagtuan ka. Malagaw, mamiesta, mamirthday. Antes ka maghalin sa inyo nga balaybaw, Diyos ko, iprepararang imo nga dalonggan sa kung anong pwede ni mo nga sermon nga mabatian, kay kadamo, gid. Paghamba ni mamalakat na ko. Da na magsugod, day. Ano ka naman, oras puli karon? Sino mga upod ni mo? Maglapaw ka ni alas 7? Siradaan ko ng kudal, trangkahan ko ng kudal, da katulog sa gwa. Wala ka pa kalakat, day, hindi ka na maghalin. Pero ina siya, ginahimo lang nila. Ginahimo lang nila parang i-remind kita kung ano kita nila kapalangga. Di ba lang? Wow! Pero dahil hindi ko gidya day mabaton. Kaya kumanog lakat na ko. Tawgon ko yung liwat day. Jay, palapit yan ay. Tandaan mo gina ha, inablang baba ni mo. Kaya kisa ka kabastos gid sina. Basi kung ano naman ang mapanghambal ni mo. Dali ka wala ka kabalo sa katuan ni mo. Kis amariit ina dira. Wala ka kabalo, basi may malain nga paginawa sa ila. Gani, day. Sibtan kita sang loy, Mon Diyos, good, day. Ara na naman kita. Nanimaho naman kuya tinula. Like an earthquake, stirring my soul. It's like an